Mayara na sa duha ka persons of interest ang Special Investigation Task Group kon SITG Lamela sa pagtiro patay kanday Kapitan Michelle Lamela kag bana sini nga si Rodney Lamela sa Bangga Tonoy Barangay Tinukuan, Dueña sa tong Disyembre 5. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office kon IPPO, ginpayag sini nga dako ang posibilidad nga ang duha ka persons of interest amo ang suspetsado sa krimen. Naibaluan nga gikan sa tatlo, duha na lang ka motibo ang ginasundan sang SITG Lamela nga amo ang pagtimalos kag pamulitika. Sa bahin sang pagtimalos, madumduman nga sang tuig 2008 may napatay si Rodney nga utod sang pulis, samtang sa pamulitika naman amo bangod nga incumbent punong barangay ang isa ka biktima. Samtang ginakonsiderar man sa subong mga ka-K5 sang SITG Lamela nga gun for hire ang suspect nga nagpatay sa mag-asawa kag sa subong nalakip man sa ilaya nga investigation kun may tipster ditoya sa sulod sang Barangay Santo Niño ang suspect. Rason nga ginbantayan nila ang ining mag-asawa nga pagwa na ditoya sa may Bangga Tonoy mga ka-K5 kag according sa kay Major Aranyo nga padayon sa subong ang ilaya nga investigation agud matulid ang responsable kag kung ano gid ang motibo sa pagpatay sa mag-asawa nga Lamela ditoya sa Banwas sang Dueñas mga ka-K5. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.